Maayong adlaw, Gimelcom Member Consumer Owners. Welcome sa ikapito nga episode sang Itanong Mo kay Gimelco. Ang topiko nga aton pagatalakayon sa subong nga episode amo ang kun ano ang policy number 69. San o bala ang pagreading sang inyo nga mga metro sang kuryente? San o ang disconnection? Paano magpareconnect kun naudlan? Kag paano kun wala nakabaton sang bill o kun may problema sa inyong mga bill nga nabaton? Ano ang policy number 69? Ang policy number 69, ukon policy on late payment, disconnection and reconnection, ang may tinutuyo nga magatalana sang standard charges para sa disconnection kag reconnection. Mag-inganyo sa mga konsumidor nga makabayad sang bill sa insakto nga tiod kag mag-improbar sang collection efficiency. Ang nasambit nga polisiya aprobado sang National Electrification Administration ukon NEA sadto pa sang tuig 2020 apang ginpakamaayo sang Gimelco Board of Directors nga hindi anay pag-iimplementar ang nasambit nga pulisiya tungod sang pandemya. Apang, base sa ginhiwat nga Annual General Membership Assembly ukon AGMA sang Setyembre 25, 2022, ginkasugtan sang General Assembly nga ipag-iimplementar ang ini nga pulisiya umpisa sa bulan sang Enero tuig 2023. Ang mga masunod ang mga pagbag-o nga penalty ukon reconnection charges base sa policy number 69. Magluwas sa industrial nga halin sa 100 pesos nangin 500 pesos sa tuig 2023 ang penalty. Wala sing pagbago ang penalidad para sa residential kag low voltage consumers. Ang reconnection fee nagtaas sa 200 pesos halin sa 50 pesos para sa residential consumers kag 300 pesos naman sa low voltage consumers. Sa mga delinquent accounts, ukon mga power bills nga hindi mabayaran sa masobra isa ka bulan, mayara sa gihapon sang 2% interest kada bulan nga pagabayaran hasta masettle ang delinquency. Kada san o bala ang pagreading sang metro sa kuryente. Ang pagreading sa metro sang kuryente nagaumpisa kada petsa 21 tugtog petsa 28 sang bulan sa bilog nga probinsya sang Guimaras. Pwede na makabayad sang bill isa ka adlaw pagkatapos ang pagreading. Ang bill mahimo nga bayaran sa Gimelco main office nga yara sa San Miguel Jordan Guimaras ukon sa Gimelco area office sa Salvacion Buena Vista Guimaras. Pwede man makabayad paagi sa external collection partners sang Gimelco, any branch of M. Luillier nationwide, any branch or authorized agents sang Unified eCash Pay nationwide, any branch sang Palawan Pawn Shop nationwide, any branch sang RD Pawn Shop nationwide, any branch kag authorized agents sang Easy Pay nationwide kag online payment paagi sa landbanklink.biz portal kag GCash o kung PayMaya nga available 24/7. Tandaan nga hindi na pwede makabayad sa external collection partner sang Gimelco kung naglampas na sa due date. Ang due date sang power bill siyam kaadlaw pagkatapos sang pagreading kag makita ang due date sa idalom nga parte sang bill. San o ang disconnection? Obligasyon sa mga miyembro konsumidor tag-iya sang Gimelco na magbayad sang bill kada bulan. Kung hindi makasettle sang balaydan ang konsumidor hasta sa natalana nga due date, subject na ina for disconnection. Magahatag sang disconnection notice ang kooperatiba at least 48 hours ante sa actual nga disconnection. Kung ang konsumidor hindi makasettle sang balayran sa kooperatiba sa sulod sang duha ka adlaw pagkabaton sang disconnection notice, magka-implementar ang kooperatiba sang disconnection sang electric service miskan wala na sang duga nga pahibalo. Paano magpareconnect kung naudlan? Kung inkaso nga maudlan sang electric service, magkadto sa talatapan sang Gimelco kag isettle ang balayran. Pagkatapos nga makabayad, mag-request sang reconnection order sa Consumer Welfare Desk ukon CWD. Ang pag-reconnect sang reconnection service ipaga-implementar sa sulod sang 24 oras sang pag-request sang reconnection. Ang mga naudlan sa masobra sa 6 ka bulan, kinahanglan na nga mag-attend sang PMES kag mag-comply sa mga requirements para sa reconnection. Paano kung wala nakabaton ukon may problema sa bill? Ginasigurado sang kooperatiba nga mahatag ang insakto nga bill sang tagsa ka konsumidor. Apang kung kaisa, hindi ginmalikawan nga may mga konsumidor nga hindi makabaton ukon may problema ang bill. Kung wala nakabaton ukon may pamangkot ukon may concern sa bill, magpahibalo gilayon sa Gimelco paagi sa pagtuwag sa direkta nga contact number sang billing section 0968-301-8241 para sa Smart kag 0995-643-5289 para naman sa Globe ukon sa masunod nga contact information. Kumpirmi nga wala tawo sa panimalay, pwede nga magbutang sang mailbox nga pwede mabilinan sang meter reader sa bill sang kuryente.
kag amuyad to ang mga dugang nga impormasyon na hanungod sa aton kooperatiba. Para sa dugang nga impormasyon, i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Gemelco, fb.com/Gemelco. Mag-subscribe and hit the notification button sa YouTube page sang Gemelco, Gemelco RTV. Ukon bisitahan ang youtube.com/Gemelco. Kung may ara ka mo nga mga topiko nga gusto ninyo masabat sang Gemelco, i-comment lang sa comment box. Tubtub sa sunod nga episode sang Gemelconnect, itanong mo kay Gemelco.